Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Philippine Standard Time, alas 8:07. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat mo nga naman sa ato nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Miyerkules na kita Enero 20 tuig 2021. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo mga suki namon nga matag palamati sa kahanginan nga nagamonitor nagasunod na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Kumusta nang aton sining nga mga linabhan nagkalamala na gid man after nga init kahapon nga adlaw. Pero ang hindi maayo subong indikasyon kay nagadulom naman ang aton sining kalangitan kag ginapabot na si kung magtupa naman liwat ang ulan. Pero kabay pa no nga kung magtupa gid man di naliwat magdala pa sang kalitan particular na diri iya sa aton sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kumusta ka mo mga suki namon na matagparmati sa kahanginan ang mga nagasunod kag nagamonitor na via Facebook Live amo man sa YouTube pagi sa online namon nga pagserbisyo sa inyo. Ano man nga oras sa inyo ginamtangan kapin pagid sa mga Ilonggo OFW sa mga Bacolod non nga dira na naga-istar no sa iba na magkapungsuran sa guwasang Pilipinas dira na kamo abi nagatrabaho. Good day sa inyo and welcome to the show. Aksyon Hotline. Sa magka-aksyon ta naman diri sa Negros, sa Bacolod, sa Panay, Guimaras, Negros Oriental nga kutom malabutan sa aton sining nga broadcast. Mayong agagid no kumusta na kamo? Kumusta ang inyo sining pagbugtaw karon nga Miyerkules? Aksyon Hotline. Liwat na naman kita nga magaserbisyo magapangalagad sa inyo. Tob-tob kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline. Ano mga dalag ko nga balita nga aton natutukan karon nga aga? Oy ari ay i-check ta ni karon kay Sir John Marie Vargas no pero in a way pa karon nanta na siya. Kay kundi nagmeeting sila the other day upod kay Mayor Bing Lunadia flood control no? Flood control program ang ginambalan. When you talk about flood control, importante ini kay although ang Bacolod City lately sining mga pagbabaha duway gin man kita ya problema di mo kay way gin man sa mga nag-us-us di sa aton nga tubig galin sa bukid unlike sa tong na eksperyensyahan sang taga Northern Negros nga daw ilagid tuka sa first quarter sining nga tuig nga way inuntat o way kauntat yang pagtupa sang ulan. Now, ang pagbaha ni nagresulta sa may madamo gani may mga na-evacuate, no? If you remember, San Carlos ang pinaka-latest sadto nga halitan no sining pagbaha. May pila ka mga ginahulat naton kapin pagid recommendation coming from Office of the Civil Defense. Galing kay do hasta subong daw ay gid sila sa formal pa or official statement na ginpagwa ko na no gid exactly ang findings after nga nagkandak sila sa ginatawag nga aerial inspection, no? Inagin patigayon last week pa.
Ti baloon tani ko nano ang pag-address kay actually para sa akon kinanglano niya subong kapin pamaylanin niya mo kag ang madasing nga pag-akto in order nga hindi masulit ang insidente kapin pagid nga hindi naton malikawan. Bangod lang sang mga localized thunderstorm, bangod lang sang LPA, nagabaha o nagaulan sa aton, tikapin pa kun sa bukid na maniwat magtupa, ang ginabatyag nga nervyos, kadlok sa mga pumunuyo, hindi tagid ni malikawan. Hotline. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer, may namuno siya kag one of his proposal nga puntaton anay o temporaryo anay now nga i-regulate ini kag puntaton ang operation sang quarry now diri sa Negros Occidental. Hotline. Tiway kita sa mahimo kun amo nang kinanglanon at least agod nga mauntat ni anay ang risgo nga pagbaha dulot iya sang maulanon nga tiempo kag kung nakita nga indeed ang operation gidman sang quarry ang isa sang pinaka rason nga nagbinaha dira sa Lord ng Negros, may ara gid basihan ang palayag sang Vice Gobernador nga pauntaton anay temporaryo ang ila operasyon. Hotline. Kay ang isa kadako dira nga question, kung gitagaan o ginhatagan gid man sila sang permit ni hindi ayhan nga wala sila nagasunod sa husto nga patakaran, regulasyon sang DENR, nga dapat may mga limitasyon, dapat may ara lamang sang pagkontrol sa ila sining nga operasyon. Hotline. O check karon tara karon dugay-dugay ha mga kaaksyon diri sa aton nga pagpangalagad. Dogin muno ko kaina ang parte sa kay Mayor Bing Lunadia, akson dos liog lang ko kay Vice Go ba. Ginmuno ko kaina ang parte sa kay Mayor Bing of Flood Control na okay naman kay ara ang DPWH naka-attend. Ang ako lang diri na problemahan mo ni kay may balita naman niya kaina sa Bacolod Housing Authority nga hindi pwede subong ang demolisyon no pagpangdemolis sa mga balay bangod sa sining nagapadayon nga pandemic. Now kinanglan mangayo paanay sa ila sini malisensya pa sa ila mga tag-anay sa ila sang nagkakaigo nga abiso kag permiso nga kinanglan antes ka magpangguba sa mga balay o kung i-demolish mo. Hotline. Ti ano matabo sini karon din maagining amphibious nga excavator sa Bacolod ni kung hindi ni pag-i-allow sila nga magpangkakas na kay may mga balay temporaryo nga nagtukod na mo malapit sa sining lugar nga do ginalantaw sang city government nga dira sila maagi, no dira sila malabay, padulhog dira sa bahin sang creek na tiyan mo nang isa sa mga bagay nga gusto naman di baluon paano ini paano ini naton aktuhan no sa city government. No, kay kun amo ni. Hotline. Isa na sa aton istoryan karon nga aga by the way, update sa COVID-19 baw ang Bacolod nagligan nga adlaw 0. No pagbugtaw ko sa aga kumo nga ti kahapon day off naton silingkubo kampiyon ng Bacolod 0 no ang ginpagwa nga data the last day pero kagabi nagbalik sa 13 no 13 lucky 13 tani ni kon mga numero nga kwan pero ti ano nun mo kay kaso ini sang COVID mo. Hotline. Kon 13 ang iya sa Bacolod City, tiyang Negroso 19 ang na-record naman bago nga kaso sang COVID-19. Di baloon taniya, no kay although nga ginatry gid sa aton sini provincial government, kag Bacolod City nga kung pwede pa lang ma-maintain ang single digit or mas mayo gani 0 na gilang kadadlaw nga record sang COVID, tindi malikawan nga mayara gid sang naga-positibo while nga subong ginatrabaho sang national government kung paano na makaplastar, makapasulod sang kinanglanon nga vaccine agud ibakuna sa publiko. And speaking of bakunang, di ko bala maintindihan nga ang
Ti may ara ang transaksyon sang gobyerno may confidentiality, no? Hindi lang niya ginamention ni Mayor Bing sa Bacolod di nga may confidentiality. Bisan si Presidente Rodrigo Duterte gambal nga hindi gani ma-mention sa national government kung pila ang presyo sa pagbakaltas ni. Oh, that is part sang ila arrangement. Kag ang ginabantayan ta, amuning mga produkto, kundi may sa Norway, may balita to yado nga may mga nagkalamatay ng senior citizen, although gina-check pa kung bala bangod do sa vaccine, ti may mga senador mo nga nagahambal kag nagademand gambal sa Malacañang kung mahimo i-prioritize, no? Kung mahimo Pfizer ang product nga baklon, ti ang alegasyon nga ang gigamit to sa Norway nga may mga incident or cases nga mga may nagkalamatay, although hindi ipaklaro kung bangod sa vaccine, siling ni President Digong ni maayo ni guro sa mga senador ni baklan sila sa vaccine nga yasang Pfizer, lain ng ila i-bakuna sa ila. Ang ginlaslasan na gid si Senador Risa Hontiveros. Ala, siling yari ay pang-injeksyonan ni sila sa Pfizer. Ay ginano ini pang gobyerno tayaman. Sa din pa nga tiempo ni tani nga mag-isa kitabla, nga paninguha kita kung tani, nga magbinuligay, mag-unite kita against sa COVID, ni nga tuman man ikagamay nga klase virus, hindi ka makita sa kalimutaw tani. Pero ang subong nagakalanabo, ay mo piyang ginalinan sa lalisay, ilinaway, sang mga opisyales from national down to the local. Tiga kalipay ni si COVID-19. No? Gakalipay ni si COVID-19 kung amo ni ang perme naton nga himuon. Nga naway kita naga-isa. Naway kita naga-unite para nga pukanon ining si COVID-19. Pero tingin ang kumudlay ni, kayang tao ang host o ginatapikan niya mo. O, mayo ko may marka sa agtang na ako may COVID ka, ay kabudlay man sining sitwasyon man. Kag isa pagid mo mga kapitan nga ginsuspend ang ligad pa maniyado nga balita. Po nagligad nga gabi ang nag-live naghatag bala sang ulat sa bayan or atong briefing ni Presidente Rodrigo Duterte, sus ginhatagan gid timpo nga gin isa basa ang mga ngalan sa mga kapitan kapin pagid atong mga ginsuspend bangod sa SAP. Ay purti katingil pamatian kung ikaw tong kapitan toy nga nagapaninguha kapag maka-explicar sa kaugalingon mo na suspend ka for the reason nga na-involve ka sa kontrobersiya sa SAP distribution, tingil to pamatian, hindi lang daan din nationwide ang nagamonitor kay President Digong o mga OFW nga nagamonitor to nga online, babatian to yung ngalan mo. Grabe man o. Sa kalawig na sa tiempong naguluwa ni mga ngalan sa iba ni naligad gabi, yagin pang isa-isa ni President Digong lawag. Tapos gid. Alas 8:20 na, ma-post lang ko kay may obligasyon ni national nga commercial. Pagbalik naton, we will try to talk with Sergio Marie Vargas. No, parte na sa mga planning this city man. Kag iban pagin nga mga balita naton. Right after this, alas 8:21. Mabigat ang araw. Gagaan yan bukas.
Standard Time, alas 8:22 na. Ayos let's go to work na. Diri sa aton sining nga pagpangalagad, by the way, ang gusto magpartisipar, gusto magbulig, ang magpadala sa ilang mga mensahe, bala diri sa aton nga pagpangalagad, feel free ka mo sa comment section sa Facebook. Ara man sa YouTube, padala nyo lang kay para mabasahan ta. Action Hotline. Ang inyo sining nga mga mensahe kay importante man nimo nga mabatian ta ang inyong mga reaksyon kag komentaryo. No nga importante gini para sa inyo man kag sa mga nagamonitor, please karon lang dugay-dugaya ang inyong mga mensahe ang sa mga nagpadala sa aton karon nga. Okay na Sir Joms kay may istoryata sang iyang kwanto, no, floating excavator bla nga do ang balis to kitang mauna sa kaysa tumo. Online sa hotline. Online sa hotline. Unahon ko lang Sir John Marie Vargas, balikan ko in a short while ang na-line up naton nga hatagan tiyempo karon nga aga kay parti baha niyo naglain naman ang kalangitan ta nagdulom naman golpeada. Sir Joms, good morning. Hello, Art, may aga. Antes yung tuan ang gin-schedule ko sa imo nga tupiko. Nano ang latest nga monitoring mo nag-guom na maliwat ang kalangitan tao? Ate, amo ka na. Although hindi man na kuan nga paras tong isa ka nagligad yan at lawad ako damol gid. May kuan duwa ka lang ka LPN at ang nagalibot sa aton mo. So, nothing to. Sa amon yan, hindi ka masyado ka lain as of this time. Unless magliwat siya sa ugdo karon. Pero so far daw cloudy pa lang ang aton kitas po. Kabay pa. Nung amo na taning tiyempo, magulog daw lang ang init, hindi lang magdala sang ulan, kay kung kaisa do ginanervyos, kita permi kada mag-inulan, kay silang kubasi huplaag naman kami sa Action Radio, kag magkadag bala pa Negros Occidental sa Northern, balong naman nga sang natabo to sa Victorias, ato ko to alas 12 sang gabi. Balo man ko, kaya naka-report man sa ako ng tao ko to. Amo gano'n natin sa man si problema na mo in the past days, weekend. Kaya yun nakabuta din teknisyan naman ma-install sining excavator na ton. But tungkol siya sige inulan, kapon na sa kasugod siya sugod takod na si mga gamit niya sini. So mo na natabo. Ay, now, amo na ang isagid siyang istoryanta karon aga because the other day, if I'm not mistaken, daw nag-meeting si Mayor sa inyo po DPWH and other government agencies. Well and good ina kay at least doon mo na ang kick-off na sang sininga project, at least nga program nga ara na ang tanan nga involved nga mga agencies no paagi sa sining flood control program. Ang isa lang nga unahon ko sir, akapo ng BHA nagambal nga way anay subong mga demolisyon ti siling ko kung way demolisyon din maagi ning excavator na manaog karon man. Well, actually before kami mag-meeting sa tong the other day, last week pa yaw po sining pila ka barangay nga maagyan sining ato excavator. Nag-meet na actually before na si Atty. Sabig sa DLG. Kaya may area ay consider posible sin DLG. Tungkol siya ni public welfare o danger to public niya kung di mo ni mahawanan kaya hindi naman matinluan dira. Okay. So ating na consider na sin DLG. Ay ang ila demolition is more of nablang clearing ka, nablang mahagi sa lakyan. Pero kung ang isa ka butang daw makatag sing malikaw binging publiko sa kalalatan, amo nang i-consider nila. Okay, so may mga exemption gali abi kuya totally nagilang ni nga umando nga tindi gid mag patigayon sa demolition. Importante nga ngimuon mo nga program kag kun nga ang reason nga kakason sila because ang danger nga kun hindi makutkot ning kwandira ang suba o kun ang sapa ni delikado naman sa publiko. Amo mga na kay na sila mismong actually daw sa amon nga latest nga pagtip at mitliwat daw hindi na kadamo nga balay ko brown gubo naman sa kami isa kami tong nahawa na nagligad. Okay. Posible gubo lang namon atong pika-pika sa tubangan kag pabuslogo lang namon tong ining gamit namon sa sa Mambulok Creek. So mo na lang ng isa. So hindi posible nga damo kin maguba o may maguba no. Okay. Kaya itong may nahawanan na kami nagligad pa. Pero galing daw binalikan, sing daw
luto daw tangkal la. So at least ang baboy ba hindi man na magreklamo ko palit. Why man na iya. Oo. Kung baboy, pwede lang gina masaylo kung dinto. Amo ganina, Oo. ganina. So hindi guro amo pa nang lantaw na mo kay subong ni as we speak ga sige tos mong balbal man yung mga technician sining excavator naton. Okay. Gusto na mong kuhaan si engineer ang yes ning kalaparon, kalabaon para matakos na mo to. Kaya kung mayara ganyan hindi ka pwede, amo na siguro pag-desisyon na mga may makakasit kami siguro. Bali, pag-deliver gali ni siyang excavator ni do kalabira ni siya, sir? Separado na siya, kaya mo hindi na kung tako na siya eh. Ay, gali. Kaya actually, pag deliver na sa amon na siyang supplier, dapat kung pila na kayo binakal naman, nagkarkilangan is lahat siya ng barko ya. Para i-deliver na di sa Bacolod. So, hindi layas niya nga daw truck lang ay karga mo na sa roro na pwede inila yan eh. Kaya iyas na aruga at daw iyas na kitigirab lang dako. Ay, sus. So, mayara para siya ka daw kung sa baruto, daw katig bla. So, amo gani galutaw ni siya. Okay. May katig ni siya nga pwede makipot, pwede mapalaba. So, amo nang medyo komplikado jutay. Kaya medyo moderno ni siya gawa eh. So, technical no. So, amo na, hindi mo di basta lang yung mapadali-dali. Kag ma-deliver bilog, hindi pwedeng bilog eh. Katako Okay. si lugar makuha niya eh. Aha. So, bangod nga nag-umpisa na ang pag-assemble sini, more or less, next week, okay na gini. We're hoping nga, ang amo lang ni ko, arts po ang kontrang chimpo. Amo to kanina, at pala supposed to be sing biyernes, nasuguran na namon, ba't sige inulan to. Hindi sila ikakuti sing gamit, kasi una ipang sailohon mo na sila, i-align mo pa rin. Anyway, kadamo sing limuon. So, hapon, nagsugod na kami. Okay. Balbalaw nila the whole day. I'm hoping by weekend matapos na mo or maybe next week. Okay, okay. So, by the way, sa inyong meeting with the mayor, ano ang na-set up dito? Ang DPWH, okay naman sila nga daw madungan ang ila sining pagpanghawan man sang mga drainage system naton nga sa idalom sang mga national highways ni? Actually, tong meeting namon ni Mayor o sa DPWH, hindi pa to, lain pa to si meeting namon niya. Pati sa drainage management nga team, no? Okay. Ato ya kwa na to presentation to sing DPWH sing master plan numduma mo to master plan again Yan patunan nila? Patunan nila. Nga pilak milyon bayad nila to, igukwintaon, pariyo lang man sing imo nga recommendation? Di ba? Amo ganun. Sila ko nagbayad ang DPWH ang minilyon ka pesos to para sa mag-study. Aras Sergio Marigo pag-abot sa inangan, gali pariyo mo lang recommendation nyo? Anyway, walang presentation dito. Dumato ang presentation nila. No? Isa ang master plan ang ining diversion road. No? At may Okay. bandalan natin iba di man ng traffic. Kasi damo digit man. O moto, no? So anyway, ang amon niya at nga grupo niya may iba ni ma-intrade mo. Hindi lang to. Kami puro na to city engineer lang to. Ining planning office. Ako abi. So, amo to siya, i-training amo niya lain, may Institute of Civil Engineer kami diri, may consultant kami nga mga kontraktor. Para nga si ibas na kontraktor, obrada mo. Pwede, para sa natang ilan ni Eric ng area sa Panukoy. Pag tinlo na mo nagligada, ang isang kontraktor, mabilin lang formada sing manhole. Okay. Sa buho. Ti amo nag-causing flooding. That's why, ikuan ka na mo nga tapos mo project ang tanang nga formada o simento mo bilin di pagulog sa buho dakit mo nagakos yung pagbaha sa area. Gani. Amon na isa sing amon na sa Wayman. Pero upod na di sa amon na this time ang liga na barangay kiti ibang nakabalik na dapat di pagpabalik kon siya sa pa o suba. Okay. And then ining amon nga DPS para sa basura. Amon na siyang grupo gid actually para amo pa ni implement pa ni ng executive orders ni. Okay. So, why pagin man formal nga executive order nga nagamando nga nag-create sining task force? Actually, amo to at naulat man namo na master plan kiti dululungan mismo mo. Okay. Kung madumduman mo atong naliligad pang tinuig, sulong hindi kami kaobra sing drainage system sa syudad. Kundi maobra ang master plan masing DP para mag-alalangay lang kasi alam ko maobra ko di sa wala sila gadis to. Okay. So, dapat ang amon synchronize sa amon nga paggiyo. Amo actually isa sing rason nga gin pauna naman ana yang yasing DP presentation. And then matapos na from there, nakuha na namo to plano nila, dra kami ma-adapt naman para dululungan kami. Sige.
So manawag ka lang kami sa imo kag please inform us kay parang at least maka-witness man kami, makalantaw kami da kung paano ni magtrabaho ang excavator mo da. Kabalo kami ang excavator, kita na namon ni bisan sa aktual kag YouTube kung kaisa sang operation niya, pero gusto ko gid ang aktual bla nga makita mo gid sa kung paano na siya maglangoy da sa panukoy, dira sa may mambulok rek, kalang kitino malaman na subong da. Amo ganina, pero ako ni taksol malahat kung may tubo kabi nga tigay, ito slokol man na maabot na tubig na ng dalom eh. Actually, kung nakita yung excavator nga kanimo sing DPWH man, Okay. ating tawala sa Victoria, sa Badog, orange ang colors. Actually, ang tawag nila amphibious excavator. Pero hindi galing yung kalutaw para si Amon. Kung tinano na ako ang amphibious na hindi maglin na galutaw sa tubig. Ay gali. Yeah, Amphibious man to. Atong sa kita ko sa Facebook, raskilid man sa baha. Pero hindi na siya kalutaw, makalakat siya. Hindi, kay metal ato mo, kita ko doon ang kinigiraman. Muna. Pero yes, pwede siya ka-crawl lang sabi, makakamang na sabi sa mga... Makamang lang siya? Basta may duta lang, basta may duta lang, may melunang-lunang pwede. Okay. Tapos sila niya maglutaw ko ng tubig, hindi na siya, hindi na siya malunod na siya. Ate, sige. Hindi siya amphibious eh. Pero, tagaan na ka lugar na siya, Kwan, sa amphibious maglakat na kay aircon man ang unod dyan mo, pwede ka nakapungko. Very good, very good. Kagupo naman na ng dial sing radyo, Kwan lang. Action na data na, way na iban. Wow! Karte, ang driver, sir, kung sa iluhon niya, patay. Hindi lawag-lawag ko lang na. Pero anyway, parang at least mabalaan tani. So more or less ako maglantaw basi February pa maumpisa. Amo na hindi na kami magkwansbong kating chimpo di namon makontrolar. Okay. Amo nang isa nag-handle sa amon nga pagtapos sing assembly. Sige. Keep us posted, Sir Jones, no, para Yes, ma-inform daw ng public. Salamat kid kag padayon ng pagpaligo, sir. Tapos na. Tapos na. Manugilis na lang. Ate, sige. Salamat, sir. Sige. Good morning. Action Hotline. Man kay nambali sa akon daydor siling nga gai ko 20 minutes kay kwanse, no? Mapahumot sa kuno. Oh. Berti, no? Sa iluwante si Vice Governor kung okay na siya kay inuna ko ning party baha, no? Pakarunan although damo man sa mga issues kag balita, no, party vaccine, cases of COVID. Pero ari subong sobra pa ni COVID ang epekto niya ni kung may magkalamatay liwat kag may magkalalumos na naman kang inali white ginapangayo magdamol naman liwat ang ulan ni bla. Dira sa Northern Negros, kita niyo naman ang eksperyensya. Kibot gani kung may nagambal siya sa karsada dito sa Salvador Benedicto, nag-aawas ang tubig bla. Action Hotline. Siling ko kataas naman asang Salvador Benedicto, paano mag-awas sa dalan ang baha? Ay gali timo kundi may ara na da sa kilid. Yado nga ginalabayan bala sang waterways nila da. Nag-awas, naggadtos dalan. Tiyan mo ng problema kung kaisa, no? Kay erosion, sige-sige ang pagdulog man. Pag-ulan, dulog ning mga mga labnang ni kagtanan na lang, kabalo ka, delikado, gid. Now, subong ang tiyempo because of the La Nina, hindi mo yan ma-expect ka na halos nag-ulan, gid. Action Hotline. Kahapon lang kita ginpapahuway, subong aga pa may talitina sa amon daw. I-check tani kay RI. The other day, gin-schedule man naton last Monday, si Director Bob Nunez, no, sang OCD, galing kay timing nga may meeting siya sa nasyonal via online. Wag kami kasugilan. Noon, kay gusto ko tanikwaon ang latest nilang assessment sa aerial survey nga ginpatigayon. Now, isa sa maginawsi sa subong, no, kapin pagid si board member Andrew Montiliban, no, nagligan nga daw, naghambal man sila niya, review na, i-check yaron na, kay base isa sa mga contributory factor nga ang nagbaha ining mga lugar sa Northern Negros because nga sa quarry operation bla. Mga operation dira when you say quarry, tiyan mo ni nagapangutkot manas babaw, ang iban ginahimo nga pang tampoks dalan, so on and so forth. Action Hotline. Pero ang pag-intindi ko do may ara personal yung palayag si Vice Governor Jeffrey Ferrer.
Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is no less than the workaholic Vice Governor of Negros Occidental, Vice Gov. Jeffrey Ferrer. How are you, sir? Good morning. Medyo lawig-lawig ko ay takasugilanon sa kanginan. Action Art, may ngaga sa gapamati sa imong programa, sa magtataputan sa sininga programa, sa bilog na probinsya sa Negros Occidental, mayong aga sa inyong tanan. Aha. Salamat kit sa time. Vice, nakita ko bala sa news, nga daw may gimuno ka party sining quarrying, kung pwede pa lang ang proposal mo for 2 years, anay, ano man, ipauntat ang ila operation. Doon mo na, Vice? Well, sa tugtuod, okay, ang isugid ko Aha. ang pagsugod sini because on the first week of January, grabe ang tabo sa 3rd District. Gani. Daw, nakipot kita nga nagsigi-sigi ulan. Daw, nagdamo gidya nagbaha sa area sang Talisay, Silay, Ibi, Magalona, and Victorias. Okay. And then part of the Cadiz, and dito sa 1st District naman sa Escalante. So may mga areas na nagbalaha. Now, doon nakipot ko kay because nga, although nga kadugay na sila nga bakukid ya abi naman na nagtabo ini, and then wala makita sa bagyo, nagsigisigi ang ulan, nagbaskog, pero hindi amo nabla, hindi para bagyo. So ina-check ko man kag ginapamangkot namon nga ano ang katasod sa aton high tide, that is amo to at simpo 1.5 pa lang gani. So may ara nga adlaw last week nga naga 1.9 ang katasod sa aton nga high tide. So amo tong ginakalan ko, nga ginapulbaan ko na ini ang natabo sa first week of January kag ini mga succeeding days ano sila. So may mga nagdugang ang kabaha, so grabe gito ang baha dito. Sila ko okay, i-review naton. I-check nag-privilege speech, sila ko ma-privilege speech si board member Andrew. And then because of that privilege speech, amo na ang aton nga pagaymuon nga itawgon ta tanan agencies concerned. Now nag-start kami di sa PEMO kag okay, i-review ninyo, i-check nyo ano ang cause sang flooding dira sa 3rd District. So ang hambal nila upper part, grabe gid ang ulan. Okay, what is that even ang aton nga risk reduction management ano ko man invite man namon. And then ano gid ang assessment about that kay daw alarming na niya tayo kung sundan mo ramo sa mga families na naapektuhan. Nag-aawas na yan sa dalan. Ano naman? Siguro isa sila ko ano gid ang cause na da. Isa sa cause na isa the quarry dito sa upper part. Ano gadalom na ang mga sige ang kutkot dito na ulit so gastandan ang tubig up to the extent na naggrabe ang ulan sa bukid ta nagibuhay ni kay dog so Okay. na siya action art na kung hindi di man grabing ulan so tiner ang tubig dira so tigahalo na siya mag damo ang ulan ano mala ang gapugong sa gilid mga debris dira da. So mag-inboy na siya kung grabe ng volume ng tubig, amo na ipanaw gidi sa aton kung grabing ulan pati dito sa upper part. Okay. Okay, siling ko, kung mag-amo sila, sige kita pangatag, i-check na kay kadamo-damo gali sa mga quarry. Operate na dito. So, isa ina sa rason nga gabaha kita dira. Okay. So paano ta ina na masulbar? Anong solusyon kung paglalaan talamat pa ko? It's only a temporary solution nga ang aton nga mga rivers tira kayo ta para maka-flow ang tubig. Flow ang tubig pero diri sa coastal ta. Kung dabaw na di diri nagkagwa ang exit ng tubig. Kung mag-high tide ka, mo mangyapon po. Diri man nagyapon sa proper mapapilid. So it should be kung ginakayutan na di,
As na diri sa coastal, ang padalumon na naman dayo na ang flow ng tubig magwa na. So, maisiguro ang flooding. Pero number one, ang aton nga fundamental, isuspenta ang quarry operation. Kaya nga, amo na gali ang cost. Isa sa cost, hindi lang amo na ang cost. Isa. Pero dako na siya nga percentage kung ikihan mong pay abing nga na mostly dako nga percentage. Okay. Na amo gina ang cost ang flooding sa mga areas. Yes, Vice. Aha. So, So- dapat nakita ka na, okay, ko para actual viewing naton, even gani nga gasiling ko mangita kita sang arkilahan o mangita mahulam kita sa Air Force Okay. or sa kita sang chapter para kita gidya mismo makuha sang aerial view. Pag i-assess naton, kaya kulay na ni kada mo damo sa pamilya ang apektuhan. Gani man. Problema, ara pa ta sa pandemic, subong hindi naman, although every time na lang magtulo-taliti kag magtulping ulan, ang aton nga mga kauturan dira sa Talisay, Silay, sa Victoria, sa Ibi, Magaluna, inang ganervyos naman ni, kaya si Ari naman ang baha karon. Gani man. So, daw kinanlan na hindi mo ni siya madali-dali heal ang musiling nga problema. Aha. So, may nakita ka na kung ano ang dahalinan dili sa solve anay na untaton para ma-heal siya. And then, i-regulate na tayo ang Okay. ang quarry operation kung namogin man na siya, i-regulate ang ina na sistema. Aha. Very good. No, at least subong may mga steps nang ginahimo ang imo office ang aton sa kaniyan panaluwigan way man nagapabaya. Dapat guro sukton naman ang mga government agencies like DNR and other government agencies nga may dako nga papel to monitor and to regulate sini sa ila kung amo man ang sitwasyon vice no para nga sila hindi magpawala sa obligasyon nila. Ininginay mo ta in aid of legislation dira, Yes, pero tila naman niya nga makarecommend kita. And then sa totoo kabuhi naman yung ginatanaw tada so do hindi ka afford bala Okay. na do jutay lang na solid ako mani ang daw kuha sina dako mani siguro madula sa resources ang LGU kung sige pa ang problema nga binaha dira and then at the same time burden man sa kada isa nga mga residente nga nag-register dira, Okay. especially sa mga areas nga nagabaha kag diri sa probinsya man. Okay. So sige, yan. Sige. Anyway, ma-shift lang ko very quickly, if you may, ang partibla sa pagsaylo sa provincial capital kay naligad to may namangkot sa akon nga silingati what will happen sina ano ko dasig na nga saylo and nabatian ko man si imo nga daw may mga process pa ni may mga himuon pa man gali nga mga ipatawag no nga kuhaan ninyo sa mga opinion kag mga hearing ini vice. No, actually ina sila ya daw medyo respeto naman Okay. especially sa aton nga mga constituents diri. Pero we have this property na ara dira sa Talisay. Okay. So whatever structure kag whatever programs of the project is the development of the province. Ang ako nang ginatanaw sini okay, construct anay building tanawon ta kay kagutok naman sang atong kapitulyo and then at the Correct. same time pwede man tayong kasaylo dito at ari man din yapon ang aton nga kapitol sa areas ng Bacolod. Pero kung magtaway pa dito, pwede man yan because isa lang yun yung Talisay o kung ina ang area is part of the province. Okay. So, kinanlan kita nyo gani rin tatagani sa mga building di kay hindi naka-igo ang aton yung mga department.
sa kalapad sang property. Alas 8:47 na. Sakto mo na to, munti kung may property ka, patindugan mo building, ano man niya sa uli ang imo plano nga tukuron da, pwede mo lang imo on anytime. In order man na nga mapanami, pagid mo, mapasan yung pagid ang services. Sang gobyerno ta, ara na si Vice, nakabalik siya. Ginabalikan ta siya kay para at least sa kwantaw sa aton sining pagpangalagan na utod ang iya sining linya eh. DNR, kumusta ka mo? Anong inyong assessment siniya para at least ara ka mo mabulig, no? Ang aton malang diri amo ni sa parte sa pagbabaha dapat may ara gid sang kwan ini, no? Sang plano. Ang urban planning part niya ara niya sa LGU, no? Kung paano sila maghimo sang flood control program nila, ara na sa ilada. Pero kung ang nakita nga may dako nga contributory factor nga nagkalaguba nagluntad ang pagbaha, then amo na siya ang aktuhan, no? Tikon ang kwari da amo gimaning dako nga nangin factor nga nagbinaha, tikon di at least temporary kung ano na regulate kung pwede punta ton. Vice, so rigid na utod ang linya na ton. Okay, action na. You were saying kaina party sa Capitol. Aparti sa Capitol tabla. So we have this vision, this administration na maka whatever structure or whatever project is the development of the province. Yes. Is only nga kinanan advantage man kita. Now, may ara nga move nga igahambal isaylo dato ang Kapitolyo, which is hindi man na rumlahin kini ara kita ka property owned by the province. Oo, kag considering ang Talisay, that area is only the boundary sa Bacolod man. Kag mas lapit dito sa airport. No? Okay. Ito panami man yan nun. So, ginatanaw ko da nga upon this process na sige subong ang aton nga discussion dara. Sige man ang aton nga kinastorya ang mga LGUs o duway makuman nakita gani. Naka-initial talk na si Gobernador sa LGUs nga daw wala gid sa may nag-oppose. Okay. For that proposal. So, sige na series na ang aton nga pag-storya. Consultation, and then may ara man move na gambal man si Go na ano yung manabig, i-consult man sa mga non-governmental agencies, NGOs, and kung sino man ang aton nga i-invite na. Okay. So, okay man na. Okay man. I see. Pero, okay, kung ang imo yung vision, na pabutangan though I don't think na may problema kay sa amon pa man niya why pa man niya kadabot sa aton ang proposal especially coming from the office of the governor. Correct. Intention da why pa man kami ka-discuss formally pero gambal mo ko how sure are we na i-anon kada nga seriously that this is one we will have this one venue na do ka serious discussion about that. Yes. Kahit balo ka may mga process, ang ginasilig ko ka process, mag-ibo ka sa isa ka project, kilanlan, resources na kilanlan mo. Dahil na makuha sa source of funds na i-build na to sa isa ka structure. Dila. Okay. Mga mo na pala. Yes. Ginahimo na mo, it should be the advantage sa government, sa province. Okay. Yes. So anyway, nice talking to you, Vice. Hopefully, next time makadiscuss pag kita dogang kay daw alang-alang ko sa ipiti ko sa akong commercial. Anyway, salamat sa tiempo mo nga ginhatag karon nga aga. Salamat gid aksyonar sa Sinpo man nga di makapalit ko makita sa ato mga autoran diri sa probinsya sa Negros Occidental o nga kinahanglan hindi kita malipat sa pagpamuyo iyara gyapon ang aton nga pag-insindi at pagtuman sa protocol, alcohol, face mask, face shield.
kag social physical distancing. Salamat, Kaya, kid, and keep safe sa imo, May Vice. God, may God bless all. Keep safe everybody. Thank you, good. Abuhay Action Radyo. Salamat, salamat. Action Hotline. Why pa kita ka istorya, daso na lang ng politika, guro istoryahan, taksontos, kido ka temprano pa man, no? Ang aton diri mga update ni sa mga issues dira, kapin pa sining project dira sa bahin sang provincial capital. Okay, tutukan ta lang ni, sugpunan ta karon pagbalik ta ang inyo mga mensahe. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalangga. Padayon Action Radio,
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod, More than half of all people of gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sig nakatimpo tano. Si Mercy Mirasol Flores, good morning. Gamonitor sila, no? Araman si Vivian Valles Lacheca, Benji Bernandez, Ophelia Galero Arce, kag Ronski Dagunan. No? Ituturon niyo, kumusta ka na? Action Hotline. Upod kay Action Eric Dirano, si Bibi Biligorio Gregorio Yolo. Nya, good morning Action Art. Monitor lang kami di sa DSB, always gid ga monitor upod ko family ko. Salamat God bless sa inyo. Joval Trinidad, good morning sir. Nya palihog gali, great sa family ni brother Master Sergeant Sammy Aguilar, retired Philippine Army, ianak nga si Dai Cherry, kag misis nga si Dai Bibing. Namit magluto sang kalo-kalo. They're monitoring through transistor radio, San Dionisio, Granada. Wow, kalukalo ha. Action Hotline. Nami na kung may mga pinakas ang kalukalo Paris, dason native nga kape nga nagapangagat. Namit giblang arumas ang kape. Action Hotline. Nanam nga pamahaw ba no? Nariza Ruiz Ilari. Good morning. Great busy bibing nga nanay Ili Ruiz ang sumag. Ara na. Pelton Lipura. Good morning. Shout out lang sa ilan ni Ryan, Mary Grace, Boboy, Lolit, Sharon, Alanin. Gamonitor sila sa FB Live. Salamat. Lito Dayap, may agaman, Rimar Hicano Halyasgo. Gamonitor kami diri sa Sitio Lupa, Barangay Sagang La Castillana. Halyasgo, Hicano, Salvatierra, Robles family. Action Hotline. Si Rofi Libran gamonitor man sa Talok, Bago City. Anali Asirada, monitor sa Silay. Rosalina Ariliano Ispadero. Thank you. Si Ma'am Heaven Huma Lumina. Alex Montesa, niya ang pagbinaha, Sir Art, sa syudad, amo ang pagka-irresponsable sa pumuluyo, bahin sa ila kagalingon nga basura kon sa diin nagtigulang didto pa sila nagdinamak haboy. O, diri haboy didto. Baha didto. Ang tanan isalig sa gobyerno. O, Sir Art, basi kulang lang sila sa pag-edukar bahin sa basura kung paano mag-segregate o kung proper disposal kung sa diin isa sa maginatunan sa tunaan sa baha. No, may punto ni si Sir Alex Montesa. Action Hotline. Athea Kim Iriman, good morning. Monitor sila sa Morsia. Sir Alex Montesa, o siling niya, patamiyaw ko na lang sir, ang abiyan ko nga si SN-2 Junard Ostunal sang Philippine Coast Guard PCG Bacolod. Updan na lang gabunan na nga listener nga si Guillermo Clarito sang Mabini Coral Barangay 30. O gabunan gid siya perte. Action Hotline. Ayos no? Si Fitz Herbert Noel watching from TNT WI Caribbean. Good morning. Usa Caribbean saya Bacolod sir. Family Akurel Dazo and to all mga kapakaisahan Biatinggo Akurel Bilog nga Bacolod. Ba kadamo sa ginatamiyaw ya. Action
Ara man ko sa Iloilo, may paryente man sila si Sindoy Ransi, monitor man, Domingo Guancia. Romy Alconsa, o isang OTTG, tanan nga OTTG member, good morning. Karon na lang guro si City Ad ang Action Doors, alang ni si City Ad. Erwin Gonzales, monitor lang gid sa Maawa. Sige. Upod sa imo man sige. Alex Fuentes, good morning. Be safe. Ara man ka monitor, karon nga aga si Leiden Navarrete. Sa Pulupandan, Jubal Trinidad, we're monitoring live from Cabancalan City. Sige, thank you na sa inyo, sir. Jamsi Boy Damari. Sige, may kinapamangkot ni saya. Si Giselle Franco, John Rojo, Milagros Cesar Alit, Jocelyn Dispoho. Thank you na sa inyo, ha. Uy, kay Ma'am Vanessa Mayo. Sila niya, good evening. Gabi ini sumong sa Amerika to Monitoring from Twin City, Minneapolis, Minnesota. Ang Minnesota, gini mo yung Minnesota kay gasno na sa Amerika. Halong ka mo da mama, no, kay Ma'am Vanessa Mayo. Joseph Magwad de los Reyes, Angela Liarte Gayondato, no, sa tutong pilisan ni saya. Melchorita Ferrer, Elizabeth Malaka Gamala niya, please greet Reverend Father Kasim Batalya on his birthday today. Thank and keep safe always. Merci Mirasol Flores. Niya, more power Ati, sige. Ang iba nabasa ko naman niya. Kalagay tiyempo ko doon, ginahunos lang. Ayos lang, sir. Ari ko Manila. Ay, si Ronyo, ara na sa Manila. Gano'n ka na ron? Para ka nang galigaw, brada. By the way, kapakarunan na rin sa udto kay Chekeron takon ang data bala kung ano ini ang mga nag-positive sa Bacolod, local transmission ini bala kung mga nag-alabot nga may ilisay, returning residents or returning OFW. Na mo nang i-check naton. Kaya importante man ini mo nga may baluan ta kag nga hindi kidya mapermanente, no? Kada adlaw may case either single digit, ti sumungho ang worry ko diri kay daw nagbalik sa double digit, nag-3 si kahapon mo. Ti ang matabo sina may contact tracing. By the way, ang SSS gani may araman advisory, no, nga mga untat man na operation nila for 2 days. Ti mga government offices ini nga damo tao ga kinadto bala bot ang Philippine Statistics Authority. Iya kumusta da sila? Okay lang mo da, mga National Labor Relation Commission, ang taga-doli, actually stricto sila dahil, hindi ka dali-dali makasulod sumong Tining ang mga government offices, hindi mo man pwede na nga i-deny ang mga nagkakadto da o kung hindi pag-akomodaron ang health protocol. Ang ginapatuman sa gobyerno ng health protocol, hindi ginaton kalimtan because at the end of the day, kung inali nga maghatag na kumpiyansa, tiyan mo nibla, while nga nagahulat kita sa vaccine, nga ginalalisan pagani sa mga gobyerno naton, national government, lain kay why man siyang hustogin nga nag-explikar kung ano ang vaccine nga dapat himuon, ini-challenge niya sa gobyerno Sa national, kung paano mo kumbensihon, kag iplastar sa tawo, nga mo niyo, amo ning kayuhan sa vaccine, amo ning makabulig sa aton, ti si Mayor Bing, ganyan liga, ang ambal niya. Ang ambal to sang nagpa-injection sa Amerika, siya nagpa-bakuna ko, kay nagapati ko nga mas safe ang vaccine, i-compare sa COVID-19, nga matapikan ka na gid. Tiyan mo na ang isa sa mga sitwasyon nga, dapat diri mga health expert ang maeksplikar. Na mga health expert ang mag-plastar gid kung ano ang dapat himuon kag makumbinser ang tao kay can you imagine billion of pesos ini in the whole Philippines ang gamiton for the vaccination program. Mamakal kita tiyawer karon kundi magpa-injection ang tao. Nagasto lang kita sang kantidad nga mapurnad daw kung hindi why man sang kadtuan nga gusto bla. Kaya tao karon kung hindi magpa-injection ano muna? Okay, voluntary man lang ini. Ti dapat mga health expert, please,
bulig na kamo, Department of Health, giyo na kamo de. Eksplikar kamo sa gusto sa tao, nga may maintindihan kung nano gid ang bintaha, ano magasiguraduhan sining vaccine man, lain ang formulation sang Pfizer, lain man ang formulation sang Sinovac. Pero isa lang ang gusto nila pukanon, COVID-19. Di kinahanglan maexplikaran ka makumbinser mong tao, hindi nga pwede nga, pa-injeksyon na ka mo, nung dugalibod, kabla isda, ay hindi mo na iya pwede nga mula na, kabuhi ng ginesturyanta mo. Kung ikaw hindi ka tuon, makakulbaan sila nga, injeksyonan ka, ikaw, akson Iadon Delmar, mapa-inject ka. Action Hotline. Kapag siksi mo, kakabit, kapag ano isa, parang ituto, Edward, nang kabit-kabit, pwede siya posti sa aton itong transmitter to. No? Ato siya pinakababaw to kapag siksi mo. Tiyan mo ng iba niya nga mapa-inject ko. Abi, pagbakuna ko dumayong lang kondisyon ko. Action Hotline. That is why this is a big challenge to the health expert and to the authorities for the local government units sa gobyerno nga mag-explikar sa tao nga maintindihan ini. Because at the end of the day, basi magasto kita milyon or billion of pesos kag ginapangutang sa gobyerno kag igo kwentahon sa uli magkalapanos lang ini nga mga vaccine. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y, sa bisan ano nga kalintangan. Responsibilidad
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon. Standard Time, alas 9:30. This time check is Fukuda, Eleanor, regards nandra kay paring Paul kag paring Ken alon sagay. Action Hotline. Why kita time kay paring Chupoy Magbanwa kag Tita Elma Lusok Polidario, no, kay paring Chupoy sa Macau, China. Good morning man. Dr. Alfred Spear Mangosteen Capsule, amo nang ginabilin ko
Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.